Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga pagulong dinalan sa mga balita lokal, Executive Order nga nagatukod sa Bacolod City Good Governance Committee permado na ni Mayor Albi. 19 kamiyembro sa NPA nag-surrender. Sa balita nasyonal, pagpalawig sang pagpangalagad sang presidente kag vice presidente sang tubtub na pulo ka tuig ginaduso sa Kamara. Octa Research Group wala sa nakita nga posibilidad nga magsaka ang alert level. Sa balita international, bago nga sintomas ang monkeypox sa UK, ginatun-an sa karon. Sa balita sa sports, Pinoy pole vaulter EJ Obiena nakakuha na naman sang bulawan nga medalya sa Germany. Balita entertainment, pahayag ni Ella Cruz angot sa pagpaanggid sang kasaysayan sa chismis ginulan sang pakamalaot sang netizens. Samtang sa balita espesyal, ato naman pag-istoryahan ang mga bagay nga posible wala mo panhibaluan angot kay PBBM. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Lunes, Hulyo 4, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. kag Action Boy Duran, ang mga balita lokal pagkarapos lamang sa Yes, good morning lahat mga ka-action and welcome to this Action Balita Morning Edition. Good morning, Action Doors. Good morning, Action Boy. Kag sa aton maka-aksyon, nga nagaupod sa aton subong nga aga. Good morning, gay. Ano nang design sa imong dress man? Polka dots nga may ribbon. So, ka-Merry Christmas. Event. Ha? Ribbon. Ribbon. Wala ka sa ribbon. So, kung nagpula ni, ka-Merry Christmas kita ni. Swerte lang kayo nag-black. Maganda sila ko. Amo na siguro. Kay ka pa lang ng arap. Way pa man ang gawin pa man lang mo. Whenever pa lang. Whenever pa lang. So, kung mag-whenever na gani, ga-transform siya into red. Tama mo may ribbon na may polka dots pa. Di ba? Maganda sila ko. Tsura mo sa imong outfit na daw gift ka. Wow, sana all. May ribbon mo. Oy, good morning kay Miss Virgie Coloso. Ay, nag-reply siya sa akin. Good morning. Good morning, Miss Virgie. Yes, morning dira sa imo. Coloso Legaspi. Ay, Legaspi ba? Oh, Virgie Legaspi Coloso. Legaspi Coloso. Good morning. Okay, Ma'am Luisa Luing Melos, may agaman dira sa Bago City. Kag kay Melchor Melos, no? Sa kay Teacher Romela Ilustre Arevalo, morning mandira, kag kay Cielo, kag Excel Faye. Kay Rochelle Evangelista, happy Monday. Ana Sinoro, morning man, kay Ating Kim Eriman. Nandan lang si Ating. Good morning, Ating. Ay, kala, indugiting. Gamay nga dan siya, ka-cute. VJ Apasible. Oy, good morning, VJ. Morning sa imo. Kay Toto Share Alarcon ta na. Araneta, good morning man sa imo, no? Enrique Caballo Subaldo Jr. Kag kay Joshua Bia. Good morning Good na sa imo. morning. The Binangkal Master. Dami na ka master. Uno. Kag itam niyo kung daan da sa FB ang akon nga mga kaupdanan bala sa Parole and Probation Office number 1. Karon nga adlaw duwagin ni sila ang birthday. Sino? Una ang pinakabaskugan nga kagawad dira sa Barangay Kabog. Ay, kabalo ko na kung sino. Klaro na kung sino baskugan kagawad. Of course. Kasi Sa mga baskugan, gani, kabalo ko na. sino. Si Kagawad. Ulay. Abalahon. Ay, kalay. Ulay kita na Kagawad. Happy birthday na gawad. Happy birthday na Kagawad Basta may lechon da kay, di ba, ang Kabog nagasaulog na sila isang Lechon lechon festival, no? Actually, Hindi niya ka na kwarta ang taga-Kabog, you know? Kaya hindi, iba niya, ano lang din yung festival ay, niya. banya kundi may mga pinamalhan festival.
Yara na. Ang butchay. Hindi na yung pinamalhal niya. May ara nga Lamayo Festival, wala? Wala pa. Pwede na sa paano ko mahimo. Go. Galing kayo mas damo. Diya sa barangay, barangay 10 na din, no? Oo, Barangay. Oo, Pwede so mas na damo Lamayo daya. Festival. Oo. So, pwede na sila kalamayo. I-suggest mo to kay Kaya Ihada mo. Jocelyn, no? Jocelyn. Mga Lamayo Festival, tala bala? Oo. So, wala gid kala may makaperde sa Kabugi. Kay Lechon. Lechon, Ilaya. gid, Mahal pa blaan sumusang Lechon. Na- Pero Ilaya Lechon Festival. Hanggang festival sila, ya. Gabi, no? Hanggang piyesta, yung mga litson na mo. Gabi. Happy birthday na kawat ulaya, no? Kag sa akong pagidupod sa VPA, maupod ko ni sa VPA mo sa Volunteer Probation Assistance. Si Feby Alvarez sang Murcia. Happy birthday man sa imo. Happy birthday! Kadamo sang birthday. Kadamo pa sa birthday mo kahapon, birthday man sang isa namon ka sang staff gidya sang Parole Operation Office bala si very good friend of mine si Rose Ann Harantilla. Oh, belated happy birthday kay Belated Rose, happy birthday Rose Ann. Kag hope kamo tanan nga naga-birthday you'd enjoy your day, ha? Yes. Have a blast. Buko blessed. Good health. Good long life. And more cakes to blow. Yes. More cakes to blow, more cakes to slice. More cakes to slice, more Candles candles to to blow. blow. Kay Alan And Marlinko. more money to accept. Yes, and more money so, to magiging accept. importante sa tanan. Amo na. Bala, di wala ko yung kandila, di yung huyupon, di yung kaga cake, di yung slice. So, basta may money to accept. Siguro, may mga may Kaya pwede mo ampaw. kabakal sina, di ba? After. May ampaw ka lang. So, muna nga daw napilitan ko pag birthday mo yung taga-aki, ampaw, kaya daw muna yung preferred gifts. Ampaw nga, ang unod face mask. Ay, kalay. Standby na kita sa mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, 7:11. Sa detalye na sa mga balita lokal. Permado na ni Bacolod Mayor Albe Benitez ang Executive Order number 01 Series of 2022 nga nagatukod sa Bacolod City Good Governance Committee of 2022. Sa Executive Order, ginapahayag ni Benitez nga agud ipakita nga sincero ini sa pagbalik sang pagsalig kang kumpiyansa sa publiko sa lokal nga gobyerno, kinahanglan sa matikang padulong sa maayo nga panggobyerno. Dugang pa natala nang i-review sa komitiba ang tanan nga transaksyon sa nakaligad nga administrasyon. Ang ad hoc committee ang mag-usisa sa mga reports kang magpagawa sa mga kamaturan angot sa maligasyon sa korupsyon sa city government nga kahimuan sa mga public officers kag empleyado. Ginalauman man nga maghatag sang rekomendasyon ang ad hoc committee sa alkalde para sa nakaigong atika nga paghimuon na gud makuha ang ginpahayag hustisya. Magaserbe bilang chairman sa Bacolod City Good Governance Committee of 2022 si City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Tinga Jr. Mangin miyembro naman sang ad hoc committee Sanday City Administrator Attorney Pacifico Maghari III kag ang isang si City Internal Auditor nga si Jose Ray Agpangan. Samtang City Legal Office man sang syudad ang magapungko bilang secretariat kalakip na ang pagkonsulta sa mga eksperto angot sa mga reports. Ang pondo nga pagagamiton sa komitiba ang pagakuhaon man sa City Legal Office. Ginklaro sa Executive Order number 1 Series of 2022 ni Bacolod City Mayor Albe Benitez nga mahimo pa nga magdamo ang miyembro kang trabaho sang komitiba. Ginpahayag man nga dapat matapos ang komitibang kung matapos ang komitibang ila trabaho sa adlaw o kun antes ang Hunyo 20, 2023. Sa ibang banaton nga balita lokal, ginpahayag ni Major Junji Liba ang bago pamuno karon sa Bacolod Traffic Authority Office nga ginabluwanta mga 20% sa mga job order casuals nga halin sa daan nga administrasyon ang ginpabilin sa trabaho sa idalom sang Benitez administration. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni Liba, damlag lang ng patigayon ini sang screening para sa dugang nga mga traffic enforcers sa syudad nga karon yara na sa kapin 200 apang kulang pa ini bangod 280 ang projected nga total personnel sang bitaw. Ini nga numero ang mas manubo ikumparar sa tilikdan nga administrasyon nga yara sa masobra 420 ang bitaw personnel. Ginalantaw ni Liba sa screening, ginalantaw sini una ang kaayong lawas sang luyag mag-traffic enforcer, ang ilang nga performance kag kapisan. Tilikdan nga simana ang mga regular nga traffic enforcers ang nagasuksok sa pula nga uniform apang ini ang pag-ailisan sang puti lakip na ang mga newly hired umpisa karon nga simana.
Una rangin pahag ni Liba nga ang istrikto nga pagpatuman sang traffic rules ang isa sa iya prioridad sa idalom sang iya liderato. Magasapo ng mga konsehal sa 11th Council sang sangguniang panglusod sa siyudad sang Bacolod sa Hulyo 4, 2022 sa sangguniang panglusod session hall. Sa sulat nga ginpadala ni Vice Mayor Elcid Familiaran sa tanan nga konsehal, ginpahayag sini nga tinutuyo sang pagsinapol nga talakayon ang mga committee assignments kiban pa nga butang sa sulod sang konseho. Dugang pa sang Vice Alcade luyag niya ipasiguro nga nasunod ang proseso sa pagpatigayon sang sessions kag ang kalidad sang local legislation. Sa 12 ka mga nagdalaog nga konsehal, 8 diri ang gikan sa Team Asenso samtang 4 naman sa Grupo Progreso. 19 ka mga miyembro sang komunista nga grupo nga New People's Army ang nagsurrender sa katapos ang 94th Infantry Battalion sa Barangay Tambo, Banwa sang Ayungon sa probinsya sang Negros Oriental sadtong Sabado, Hulyo 2 o kung sang kahapon, Hulyo 2. Sunod kay 3rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte sa ginpatigayon nga programa. Ginsunog sa mga anay rebelde ang bandera sang CPP, NPA, NDF. Ang mga nagsungka ang karon nakakustodiya sa 94th IB bangod sila ang magapaidalong pa sa assessment kag debriefing agud opisyal nga maka-avail sang Enhanced Comprehensive Local Integration Program sang gobyerno paagi sa DILG kag Provincial Social Welfare and Development Office sang Negros Oriental. Suno sa mga nag-surrender, sila ang napuno na sa pasalig sang NPA leader kag nagdesisyon nga maghalin sa grupo. Samtang gindayaw naman ni Pasaporte ang pagtinghwa sang 94th IB sa ilang kampanya nga mapabalik sa sabak sang gobyerno ang miyembro sang NPA. Nagdamo ang mga volcanic activities sa Bulkan Canlaon sa nakaligan niya nadlaw base sa monitoring sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Kaping 41 o kung 41 na ka mga pagtayog sa bulkan ang record sa Bulkan Canlaon o kung sa Canlaon Volcano Network halin sang Hunyo 30. Kalakip sa 41 ang pito ka mga shallow Ternilio signals nga ginpahayag sa PHIVOLCS nga mahimo paghulag sang gas sa sulod sang bulkan. Nagpahanumdo naman ang PHIVOLCS sa publiko nga nagapabilin sa Alert Level 1 ang bulkan. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:17. Pagpalawig sang pagpalagad sang presidente kag vice presidente sang tubtub na pulo ka tuig ginaduso sa Kamara. Samtang Octa Research Group wala sa nakita nga posibilidad nga magsaka ang alert level sang COVID-19. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi pinagaman-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag. Sige. Dali lang, may ano subong sa NGC. May ano? May Ito to si pang-ceremony Action ko Day, rin. National Disaster Resilience Month. Kaya July is National Disaster Resilience Month. Ato sa Action Day, early pa sa Action Day. Very good, very good. Very good, Action Day. Hindi, kaya nablamasa sa kaya tiya. Nag-reply na siya mang kotong ko sa anay. Mga kata sanay. Kung ano tong natabo to sa ginasa. Ano? Ikaw na yung basa sa kaya tiya. Tiya, dali lang. Nga may gating. Gating! Nga nag-gating na siya. Getting to know each other? Kamu na? Ay, ka-funny ka, Tia. Si Tia, wala mo mga humok. Walang napatig-ah. Ang mga tig-ah, ginapahumok. Yung may getting. Nga may getting. Basta nag-autocorrect. Autocorrect! Nalat ko na Tia kay kasi nag-autocorrect action voice sa iya nga phone. Sana all getting. Giting na, day! Hindi siya getting. Roberto Hiraposco Caraballo. Dira sa may Hutuda, sa Barangay Handumanan, ginatamiyaw nila si Attorney Dindo Ramos. Yes. Langga ni actually sa Hutuda, si Attorney Dindo. No? Kagapon yung tamyaw, ganila action voice sa program. Good morning kuno kay Attorney Dindo Ramos. Yes. Eden Zapanta Kasuyon, ga-monitor from Cabancalan City. Belated happy 40th birthday sa iya brother-in-law nga si Joko. Ay, Joko. Nya sino nya ngalanan tani siya sino ngalan ta si Joko Nya kanami ang ngalan nya ti duon ta Joko. Kasi hoko ni ba? Amo na. Charot. Dito na mian guro sila bla. June 29 to kliko sa Action Day. June 29 nga sesyon. Last session nila. So wala to siya na ano nga daw ng June 29? Ano nang Friday? Hindi. Wednesday. June 29. Okay. Oo nga kabalota, okay na siya nga muna po nga TV ba. Ha? Ma'am Vanessa Mayo, good morning man. Sa Minnesota, USA. Baby Gregorio Yulo. DSB. Hey, Joko lang to. Anyway, happy birthday sa imo, Joko. Muna din ang butang, Dina Magbato Malabago, kag Arman Regalado. Good morning, man. Rosaleo de los Reyes. Good morning. Watching live from ginatamyang Kilantang Hokson Aldamar Gonzalez family. From Progreso Vinalbagan. Antonio Bironio from San Gabriel, Macabebe, Pampanga. George Marañon from Binontican, Capiz.
Binuntikan. First time ko nakabati sa lugar nga Binuntikan sa Capiz ba? Binuntikan. Kundi mga Mambusaw, Dumaraw, Rojas of course, which manong kadto kita Buh. Kag mag-experience ng seafood. sa seafoods because sa Rojas is considered as the seafoods capital of the Philippines. So, i-reserve ko ginakon tsyanda sa sa Rojas. Dahil may kuha ka mo dahil niya, wala, ha? Seafoods. Tilang ito sa una mo, ha? Wala? Sabi ko kay seafoods capital of the Philippines. Pressure sila ba? Naman, kasi at niya giting or giteng. Ano? Niya giting or giteng. Giting or giteng. Ay, kalain. Ang una, day. Sige. Kay Ninfa Magallanes, good morning man. Liane Gario Lamayen, watching live from Manila. Scarlett Gamo, sa iya kuno nga pamilya sa Luzuriaga, Barangay 28, especially sa Serrano kag Umadhay family. Miss you all. Din ka Scarlett, Zinaida Palo, shoutout sa pamilya sa Palo. Sige. Standby na kita sa mga balita national. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi kasi pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-transit ito or nag-transit ito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan kung nagapuyo sa lugar nga mas Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:28. Sa detalya na sa ato nagapanguna ng mga balita nasyonal, ginadoso ang isa ka resolusyon sa Kamara nga nagatuyo palawigon sang tubtub na pulo ka tuig ang pagpangalagad sang presidente kag vice presidente. Tuyo sang infile nga resolusyon sa both houses. One ni District Pampanga Representative Aurelio Don Gonzales nga amendahan ang konstitusyon kag himuon 5 ka tuig ang termino sang presidente kag vice presidente kag may re-election pa para sa dugang nga 5 ka tuig o kung kabilugan nga napulo ka tuig. Sa nasambit nga resolusyon man, dapat tandem ang iboto nga presidente kag vice presidente para mapabaskog pa ang sistema sang partido politika nga ginalakipan sa mayni. Ging klaro man sang mamalida ang landslide victory nanday PBBM kag Vice President Duterte ang nagaserbi nga green light para buhion sa liwat ang tchatcha sa pagpalawig pa sang termino sa mayni.
Samtang mapalawig man ang termino sa mga lokal nga opisyal sa baylong nga 3 ka tuig himo na ini nga 5 ka tuig nga may limitasyon sang 2 ka consecutive terms. Samtang wala naman natalakay sa resolusyon ang termino sa mga senador nga sa idalom sang konstitusyon ginatugutan sang 6 ka tuig nga termino kun maximum nga 2 ka termino. Wala sa may nakita ang Octa Research Group nga posibilidad nga pagsaka sa alert level sa kung pagpatuman sang lockdown sa Pilipinas sa pihak sang padayon nga pagsaka sang kaso sang COVID-19. Suno kay Guido David nga isa ka Octa Research Fellow, nagataas ang kaso subong man ang positivity rate sang COVID-19 sa Pilipinas. Apan nagapabili naman nga manubo ang healthcare utilization. Nagligad nga Biyernes gin-report sang Octa nga nagsaka ang kaso sang COVID-19 sa National Capital Region kag Cavite halin sa 5.9% nga karon 13.2% na. Apan nagapati naman si David nga hindi maliwat ang mataas nga level sa COVID-19 surge sa tuong Enero sa palaabuton nga binulan. Nagpaandam naman ang Octa sa publiko nga magpabilin nga mahinalungon kag tandaan nga nagasaka ang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Ginpahayag naman sa Department of Health nga wala sang pagbago sa pulisa sang pungsod sa COVID-19 response sang ahensya sa pihak nga wala pa sang Health Secretary. Wala pa nahingadlan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang masunod nga health chief nga mo ang magapanguna sa COVID-19 response ang pungsod sa posibleng liwat nga pagdamo sa makalalaton nga variants kang naganubo nga population immunity batok sa virus. Base sa statements ng DOH, nasaa diri nga ang tanan nga pulisya sa DOH ang naka-status quo samtang tugtog nga panaog sa direktiba si Marcos. Una nang nagpagwas ang mando ang Marcos administration nga mga ahensya sang gobyerno nga wala pa sang na-appoint nga tigli kumukon pamuno ang dapat pamunuan sang officer in charge. Sa diin ang ini nga persona ang dapat among highest ranking sa isa ka ahensya o kung highest ranking officer sa isa ka ahensya. Sunod naman kay Secretary Trixie Cruz Angeles, maidin pang inausisa sang Marcos administration ang ibutang nga matiglikom sa pwesto. Una na ginrekomendar sa mga pribadong ospital si Government Advisor Dr. Ted Herbosa bilang masunod nga Health Secretary. Ginpahayag sang Philippine Heart Association o kon PHA nga mas mataas ang katalagman nga makaangkon sang cardiovascular disease o kon CVD ang malalaki sang sa mga babayi. Sunod sa PHA, yara sa 55.4% ang katalagman nga makaangkon sang atherosclerosis o kon pagtigas ang mga ugat ang malalaki kumpara sa mga babayi. Ginkilala man sa PHA nga base sa genetic ang mga lalaki ang mas prone sa mga kababaihan sa mga katalagman sa kabuhi nga nagatarget sa ilang mga utok kag hormone. Panugyan sa mga espesyalista sa nasambit nga forum, dapat mas bantayan sa mga kalalakian ang ila dieta o kon ginakaon, ehersisyo o kon paglakat-lakat nga may 6,000 katikang sa isa ka adlaw kag maglikaw sa mga bisyo kaangay sang ilimnon kag sigarilyo o kon vape. Ginklaro sang Malacañang nga wala pa sang ginhingadlan si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga bago nga pamuno sang Philippine Amusement and Gaming Corporation o kon PAGCOR. Ginhimo sa Malacañang ang pagklaro kasunod sa mga espekulasyon nga si George Erwin Garcia ang napilianan ni Marcos para pamunuan ang PAGCOR. Ginpanghiwala ni Press Secretary Beatrix Rose Trixie Cruz Angeles ang na-report nga appointment ni Garcia. Madumduman nga nagserbe bilang commissioner sang Commission on Election si Garcia sa idalom sang administrasyon ni Anay Presidente Rodrigo Duterte. Si Garcia ang inappoint nga COMELEC commissioner sa tuong Marso. Malipot nga panahon lamang ang pagserbe ni Garcia matapos nga wala nakalusot sa Commission on Appointments ang ia-ad interim appointment sang Hunyo. Nakatutok si Anay Vice President Leni Robredo sa gintukod sini nga anti-poverty non-government organization nga Angat Pinas Incorporated. Suno kay Robredo, magapadayon sa gihapon ang Angat Buhay program nga may tinutuyo nga magbulig sa mga Pinoy sa ilang mga kinahanglan. Agod sigura ng advokasya, ginbaligya sang Angat Pinas ang kapin 1,000 nga artworks nga kalabanan mga portraits ni Robredo agod makakuha sang inisyal nga pondo para sa mga program nga patigayonon sa organisasyon. Pagkatutukan sang programa ni Robredo ay kaing lawas, edukasyon, disaster relief and response kag community engagement. Magapatukod man sang museo ng pag-asa si Robredo kung sa diin ibutang ang importante nga bagay nga ginhatag sang mga volunteer. Nakumpiskar sa matinaos ang Bureau of Customs ang masobra 30 milyones pesos nga balor sang smuggled frozen chicken sa Manila International Container Port. Sunod sa BOC, misdeclared ang mga smuggled frozen chicken bilang hot pot balls. Nabutang ang mga smuggled frozen chicken sa 5 ka 4-foot containers ka nagka-consign sa Lycan Consumer Goods Trading.
Nagpatigayon ng BOC sang operasyon matapos makabaton sang informasyon nga mayara sang shipping containers ang nagaunod sang frozen chicken. Kalakip sa mga nakumpiskar ang chicken breast, frozen skinless chicken breast, frozen skinless cut chicken, frozen peeled chicken breast, kag frozen chicken skinless big breast. Nagpamalibad ang tiglikom sang Presidential Communications and Operations Office o PCOO nga ipalayag sa publiko ang natabo nga selebrasyon sa anay First Lady kag iloy ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga si Imelda Marcos. Si anay First Lady Imelda Marcos ang nagaselebra sang iyay ka-93 nga kadlawan kasang nagdigad nga Hulyo 2. Suno kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles, magapagwa lamang sila sang pahayag sa mga isyu may angot sa interes sang publiko o kung involbado ang kahimtangan sang publiko. Sa pila ka malitrato nga gin-post sang pamilya Marcos sa social media, makitaan nga nagpatigayon sa selebrasyon ng pamilya sa Malacanang. Nakitaan man si PBBM nga naghatag sang mensahe. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:35, ang atong dugang nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton baladra mga ka-aksyon nga may kabudlayan sa pagpamuhin. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya ginagamat-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basic. Okay, good morning dra kay Solama Barnatsa. Sawadee ka. Dara sa Thailand. Kag especially kuno sa iya pamilya sa Barangay Handumanan. Yes. Sang isa ka ambahanon. Ay tinungpunan. Na. Barangay Handumanan. Musta ka mo dra taga Barangay Handumanan? Okay lang sila kuno. Morning sa inyo ha. Oh, sige. Kay Jose here sa Lapidig Junio from LLP Building Office. Sige, ikaw naman na Action Doors. Kasi na to last mong greet. Si Jose Herson na Pinig Junio. Jose Herson. Good morning man kay Scarlett Gamo. Happy viewing. Sa family ko no. Luzuriaga, dahil sa may Barangay 28, especially Serrano and Umadhay family. Miss you all. Scarlett Sang, Valladolid. Jester Arcilia, good morning. Greet niya lang happy birthday si Jester Arcilia. O siya man mismo? Siya oo. From Victoria City, si Cho Pasil, Barangay 6A. Si Cho Pasil. Pasil. Ano na? Di ba si Pasil Ang yan? pusil. Yan mo ng pusil. So, Hindi yan Pasil. Pasil. Sige. Kay Embong Jocampo. Uy! Kagawad! Good morning. Doon kibot ka May Imbong ako. Ha? Doon kibot ka kagawad Imbong ako. Wala gid man na. Pakita ko sang Embong. Ay, kagawad. Dili daya. Morning lang na kagawad. Embong Jocampo sa may Barangay Maaw. Ano ni? Scarlett. Siling niya. Akon, Mama BHW ang allowance 800. Tani madugangan man. Mga pilabi, Scarlett. Oh, 800 ang ano ni? Bulan? Ay, to. Bulan na. Ay. May aragan ni so nasa nga simpo ko, kagawad pa ko, ang amon nga BSW, pila 500 lang. Tito, everyday man sila ka-report yan sa barangay, di ba? Grabe, no? Do, bulumang gulang na lumanghod na nasa volunteer. Ang mga BSW. Di, ilaw 800. Bulan na kabay saya. pa nga matagan man Kami sila. mo adlaw. Hindi, abi ko si Mana. Kung may 800, ako pa sila. Ako pa sila sweldo, ta?
Tiyan Hindi ko mo. gidya ka. Yung suldo mo, naku. Newscaster. Correct. So, grabe, no? 800 ang bulan na, ano mo Wala naman. sila. Tani, 800 pesos lang ang bulan. Guro sa, I think, I don't know, sa base sa barangay. Tapos na may ara man ng city, may part. Gado, mutanta mga 500, Tani, maano man 550. sila, mahatagan man sila sa Oo. igtalupang. Eh, Kaya hindi pero man ka mga- hapos ang ila trabaho sang pandemic, bala, especially Silang pa sa mga pandemic. frontliners. Sila to bilang halakad to sa mga balay-balay kagapang usisa, gapang ano to, gapang ano ni? Gapang lista kung ano tong sino pang wala na bakunahan, Oo. gapang convi. Sila man na sa mga immunization sa mga Sila bata. man na sa may mga TB. Oo. Sila man na. Grabe ka, ano man yung risk go, man yung katamang ila trabaho. Parte, So, kabay oo. pa tani nga maano man sila. Congratulations sa mga BHW sa inyong mga Yes. pagtrabaho. Balaga, bisan, amo lang ang inyong ginabaton nga allowance. Padayon sila gyapon. Kamuya ang makitaan permi sa frontline. BHW da, morning. Okay. Okay? Kay ni Reza Gonzalez, good morning. Maayla nga pagpamati sa iya papang Pito. Kag mamang Ruth dira sa Purok Boulevard. Bugtaw naman ang Angel. Tita Annalyn, duty na. Hi, Baby Uno. Oh, sige. Hi lang na kay Baby Uno. Basi si Baby Yuno na, hindi? Basi Yuno. Yuno? Di may Yuno mo daw nila. Basta may Baby Dos siya. So, maniguro nga Uno. Oo. Si Maninoy Michael June Season, good morning man. Greet niya lang ang mga, Cinco family. Mr. Jimmy Flores, Kong Rigor Cayetano, Edsel Colomida. Thank you from Chateau Elise Parañaque. Good morning. Yes. Miss Jinky Dialagdon, good morning sa inyo. Dara kag sa family. Miss Jinky, Tamyawan, Tasla Action Boy. Good morning sa inyo. Malanda nga pagpamati dira sa may banwasang DSB. Pandanon DSB, good morning. Si Kagawad M. Saboso, good morning man. Yes, good morning, Mommy Ems. Kay Attorney Doug Pandan. Attorney Doug Pandan, the Great. Oh, the Great. Ano na? Nga may the Great, oh. Ini mo tabi, the GOAT. Nga the Goat. Greatest of all time. Oh, ano na? Greatest of all time. Wala? Shadow, kapasip-sip. Do gusto magiguro makakuha sa ano ay. Saya nga pagdaog sa iya nga ano ay. Saya nga Sports. game. Sports. Si Ma'am Romela Ilustre Revalo, Blushon Boy. Araman siya, oh. Nag-monitor. Ara Good saan? morning, Ma'am Romela. Dira sa may Bago City. Di mo punta na sabi ko sa ito matabok to sa Piak Suba. Sana ako na Ma'am Romela matabok si Action Boy. Bali maabalan ta sa iya. Ito salbabida. Hindi na ito magamit sa mga albalat siya. Gatindog kami ito na. Iya! Ano ba? Kalain, do si Moana. Good morning man kay Diding Alojamiento. Araman siya Action Boy. Okay, good Si morning. Wensky Lee Morales, musta ka mo dira? No? Si Abby, Nat and August. Good morning. Mag-oras lang puli Pulis na sa 29. Ano na sila? Nakabalik na sila? Oo. Ay. Gabi, glisado mo sobra man sa 1 month. No? Sige. Dennis Nuestro, good morning man. Dira sa Woodfire, Bacolod. Bacolod. Morning. Good morning. Kag standby ta kita dugay-dugay sa aton nga mga dugang nga mga balita. May nagambal ko sa imo, nalipat ko kay daw naman? nakatutok ko ba sa mga ribbons mo sa imo nga nga outfit la. Ay. May blue, may red, may yellow. Basi mga kadto da karon ako ni Nablo. Siling ni Miss Jinky ho. Aha. Wala di nag-appear sa ako niya no. Diri nag-appear sa piyak ta nga ano ho. Standby na sa aton dugang nga mabalita. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, 7:43.
Kag sa Detalye Balita International, nagahimo na sang pagtuon ng mga researchers angot sa nabatyagan sa mga monkeypox patients sa United Kingdom nga nagapakita sa mga sintomas nga pinasahi sa mga nakaligad nga outbreaks. Sadto nga Mayo, masobra 3,400 ka mga kaso ang na-record sa bugos nga kalibutan sa diin kalabanan sa maini sa Western Europe, labi na sa mga men who have sex with men. Kag wala na baluan nga sub-Saharan African cases. Na-detect sa nga Britain ang pila sa mga pinakauna nga bag-o nga global cases kag ang una nga pagtuon sa mga pasyente ang na-publish sa The Lancet Infectious Disease Journal. Ginapatihan nga ang virus ang nag-transmit sa skin-to-skin contact kaangay sang pagpakighilawas. Bangon sini naghimo sang dugang nga pagtuon ang World Health Organization. Sa negosyo naman, ang Pilipinas naghimo sang tumalagsahon nga tikang nga nagahinyo sa mga retailers kag konsumidor sa Japan. Nga mo ang pinakadako nga export market sa Pilipinas nga mag-abaga sang mataas nga presyo sa ila sining nga saging, agud nga masustener ang industriya pa sa sining kilala nga prutas. Ang presyo sa saging sa Pilipinas nga dito ginabaliya sa Japan dapat mangin fair kag magapakita sa nagasaka nga production kag logistic cost kung ang publiko maluyang nga magpadayon nga mag-enjoy amo man nga level sang supply kag kalidad. Ang pangabay sang embahada sang Pilipinas sa Tokyo para sa pagpasaka sang presyo ang ginhimo ini sa Japan Retailers Association nga nagalakip sa mga supermarkets bilang ila sini nga mga miyembro. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 55 pesos kag 11 centimos, Singapore dollar 39 pesos kag 48 centimos. Samtang ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 2 centimos. Kag sa ato naman yung balita entertainment, ginulan sa pakamalaot ang aktres nga si Ella Cruz bungod sa pahayag sini angot sa kasaysayan. Sa isa ka interview, ginpaanggid sa aktres ang kasaysayan nga isa ka chismis nga may dugang buhin kung ginapalaptas ang tao. Nibaluan kay lakip ang aktres sa pelikula nga Made in Malacañang sang direktor nga si Daryl Yap. Sa sports, liwat nakakuha sang bulawan nga medalya ang pole vaulter nga si Ernest Jan o kun EJ Obiana matapos magdaog sa isa ka torneo sa Germany. Pamunahan sini ang jump and fly meet sa Germany kahapon na Hulyo 3. Nalutsan sang Filipino pole vault ace ang 5.80 meters para nga dag-on ang mga torneo. Ini kaduha nga gold medal ni Obiana pagkatapos niya magpositibo ini sa COVID-19. Sa Hunyo 29, nakuha man ni Obiana ang pole vault gold medal sa Tabi Stavhoops Gala sa Sweden. Balita espesyal! Alright! Energy Action Boy! Happy Monday! Happy Monday, Action Of Boys! course, kay first Monday It's of July. always a pleasure listening to you shout energy. Shout. Shout gid Shout. Andito yan. Di Andito ba shout ka dito? na. Ano ko ba? Chant. Chant ka. Chat. May mga chant ko lang naman. Ang namiang mudasong ko lang bala i-suggest ko may mga ara. May ara naman ko sa mga grupo-grupo nga may mga seminar tapos grupo-grupo nga mo tapos may mo kamo sa inyo mga chants. Ano? Mga seminar oo. tapos grupo-grupo nga mo tapos may mo kamo sa inyo nga chants. Di ba? So ginatunan ko sa mga ibang mga chants nga daw kanami blaw. Ay, wow, lain. Basta malipat ko Blackstone Doors, happy birthday sa akon nga pinisa sa pinaka-close friend ko, si Kagawad Ulay Abalahon. Yes, happy birthday, Kagawad. Sa Barangay Kabog. Aha. I think, kundi may aras Lechon Festival dira. Pero mag-birthday si Kagawad Ulay daw, festival man mo. Festival man. Yung Kay festival ang lechon, sa lechon, balay may lechon. Hindi, man kada corner sa balay. Wow. Kada corner sa iyo balay. Pero tiba, no? Kaya naanan sila nga may lechon festival sila. So mag-birthday si Kagawad Ulay. Ang lechon niya, way limang. Grabe. Hindi ka pa gani, kung isa gani, may ano pa na sa padalaan niya kung na iya para ipaksyuhon ba. Oo. Tisa ko pa na ako da. Ano na yung kung padala, ikaw na. Kung napaksyo na. Aha, ako napaksyo na. Amo na pagatag. Pwede ba sa wala napaksyo? Ikaw lang paksyo? Ano na paksyo? O yeah, patang. Actually, hindi ko hindi mo ko bet? gitsang paksyo. Mas gusto ko pa nga gina-air fry siya. Air fry? Social!
special air fry. Mayo kaya nga may air fryer kaya eh. Ay, sorry. Kaya about sa amon niya nga nag-mantener kalaha. Pwede mo na siya. Pwede mo na siya. I-ano mo na siya, ipagwaom lang oil. Kaya kung prituhon mo, pag-ibiti, gadugang pa ng oil. So, ang air fry, kay Galing kay kami ati. oil. Makakuha kami ng pinaksyo yan mo. Naku, okay naman lang kami sinaiya. Wow. Paksyo. Naman lang paksyo. Ano ni mo yung Paksyo. ay kalay. So, yung mga comments, sige, go. Feby Gonzalez, happy birthday, man. Happy birthday. Actually, si Olay kasi Feby, upod ko sa Parole Operation Office number 1, nga mga Yes. VPA. Kaya ang isa namon ko po dira, si Rose Ann Harantilla was also celebrated also her birthday Yesterday naman yan. So, belated happy birthday sa imo, Ann. Yes. One of my dearest friends. So, ang ibang bilang comment, Action Boy, hindi ta mabasa, no? Dari ko pa nakita sa isaw ka phone. Ako hindi ko man makita ang iba na comment. Pasensya gid sa iban dira, ha? Hindi ko makita ang Kaya mga nag-message comment. si Mama Star Mayo, Bill Action Boy. Yes. Nga hindi nyo makita nga ako niya comment. Hindi ko, actually, bisa ako hindi makita. Kaya Ako nakita ko man. ni si Miss Jinky, may gin-reply sa kay Oo. Ma'am Van. Hindi ko makita ang comment sa akon nga. Ulihi ko kuwan. na nakita, nagsaylo ko din sa isaw ka phone. Bakit? Anong nangyari? Hindi ko Sige makita. lang. Why ko may nakita, no? Bro, Mike Carvillado, morning mandira sa imo. Damo comments actually nga hindi ta makita, no? Anong Gani, natabos Anong naman? nangyari? Sige Anong lang. nangyari? Nangyari? Nangyari. Life. Novi Magapan, morning man, from Barangay Pandanon, DSB. Happy Monday. Good morning. Sige. Okay, so atong balita special, Action Boy. Ining mga bagay bilang nga posible wala pa nato na ibaluan. Si Mamo Maria Lobato, napopdan na siya sa rampa ko, no? Sino popdan sa rampa? Ay kailan. Si Action Boy. Akay may ginaplano ang Mascom Action Boy nga do ka, di ba kilala mo si Sean? Sean... Si Sean, ano kaya pilido ni Sean, nalipat ko. Ara bilangga pa nahi siya sa Mascom. Ah, Kita mo to okay. na, Oh, I do remember. bali may ginahimo sila subong. Basta, hindi ko lang ano, reveal. karon na lang. Yun, Oo, pag-reveal. kay ano Ihotek pa. lang karon sa ako na. Ihotek ko lang karon sa imo. Kaya para ma-surprise Hutik. ang iban. Sige. Hutik, okay? So, ang atong balita special Action Boy, di mabagay nga posible wala pa na ibaluan or wala ta pa na ibaluan angot kay PBBM or President Bongbong Marcos. Muna lang iya pagtawag siya, Anyway, no? official na sila nga nagpungko, no? So, congratulations sa tanang mga official sa gobyerno nga na-elect. Yes. Kabay pa nga maka-perform sila sa ilagid niya duties and responsibilities as elected official of the Philippines. yes. And your Wala local magulong of government. the America. Ano yung Philippines yan eh? Sige. So, una Action Boy, Ario. Kabalo man tatanan nga hang hayo ni PBBM. Bongbong. Ferdinand Marcos Jr. is Bongbong. Pero Tika, hindi ano gali. sila? Ano? May mga closest, ang gatawag lang si Action Boy, ang mga close friends, sigid, and families, may gatawag, may nickname pag siya gali nga, Bonggets. Bonggets! Bongga, no? Bonggets, oo. So, Malaka- pag gatawag ni si Action Boy, mga close lang gid sa iya. Amo na action dos balokas ang dugay na si Bonggets. Si Bonggets. Bibi. Tika close kami. Oy ka Oh, close ka mo. Amo. Pero ikaw na nakabalo, close ka mo. Siya wala. Ako lang yung kabalo close kami. Siya kabalo. Siya kabalo. Close ko. kami. Oo. Pero kabalo ko nga Bonggets. Uy, mas magabot ni mas mag-visit ni si President Marcos sa Bacol. President Bonggets sa yung mahambal. Ay, kalan. So, mga close sila Bonggets na. urot. Basi mahambal siya si mo, uy, hindi mo ko pwede tawagon sina. Ay, nita close. Ay, kabalo. Ay, close tayo. Ako lang nakabalo. Bonggets grabe, urot. no? Ako na Bonggets urot. Bonggets urot. Ano man na saya? Ano na galing hampang? Sa taxi eh. Taxi. Bonggets. Pag may isa pag ina, ang hampang pag ina. Ikaw naman da ka. Ako Tapos naman. ako. Nagambala Ay, ko Glenn. yung taxi. Ako pag-idyang sa imo yung Kita mo ko na ba lang masugal? Ay, sorry. So, next Action Boy. Kung showbiz ang paghambalan Action Boy, kaagi man ni siya bida sa isa ka movie. Pero,
kuan siguro nang bata pa siya. Oh, bata pa siya. Ato guro ang kuan ng ano ba ano nga pelikula? Iginuhit ng tadhana. Iginuhit ng tadhana. Actually, na nga pelikula ang Iginuhit ng tadhana, ginimo na sa pagdalagan ni kuan ni ang ama niya ni Ferdinand so, Marcos. biographical, anong gani? Biographical movie. Movie na siya. Nga kuno mo ng life story ni Marcos, ni Ferdinand Gidja, ha? Ferdinand Marcos Ferdy Sr. Gidja, Gidja. oh. Ferdy. Oh, Ferdinand. Ferdy na yan, no? Ang Action Boy, ang nag-act as, Ferdinand Marcos Sr., kilala mo pa si Luis Gonzalez. Oo eh. Anong Si Luis tsura Gonzalez, Ara pa na siya subong? Ay, doon kung buhi pa siya, ha? Gapuhon na siya si Luis Gonzalez, sang kuan pa, sang sulti, ano pa sa Huben. Oh, sige. Hasta nakita mo na siya, hindi mo lang nakita mo Hindi sa lang mga ko pelikula. familiar, guro nga Oo, siya kasi na- Luis Gonzalez na siya. Pero mga nakita mo na sa mga pelikula, wala ka balo kasi Luis Gonzalez na siya. Si kilala. Charot. Mga tabla si Buboy Gonzalez. Kilala sila. Example. Siling ko gidor. So, Hindi ano yan na siya? si Kwabla, si ABC. Ay, okay. Amo na siya subong. Ate, Ate, pamilya. kilala ko siya gali. Oo, pamilyar ka na siya. Hindi mo lang wala ka balo kasi Luis Gonzalez na siya. Okay. Ano mo magkot ka bala kay Kapitan Lidigles Gonzalez. Sino si Luis Gonzalez. Good morning kay Kapitan da. Morning na Kap. Takuling. Kap, Lady Glass. Very Very pisan. kag-accommodating nga kapitan sang Takuling. Yes, May bagyo yung kapitan ng Takuling. So kay Kapa, good morning lang da. Okay, so I'm an action boy. So amo na kung showbiz ang pagambalan, tika man siya gali siya gid mismo ang start as himself ha. As bongbong ija, as bong gets. Uy, bongbong lang. Di mo si Mama siya kung ginapalapta. Kaya mga sa mga close friends. Close friends kita, pero ako lang nakabalo. So, next action boy, may isang Philippine-made rockets, action boy. The first Philippine-made rockets were named after him. So, siya gatawag nga bongbong rockets. May lang hindi bonggets rockets. Bongbong rockets. Ay, grabe no. Nakabutang di action boy. Rockets as in ROCK80? Uy, ano pa ginawa? May RACK80. Nakabutang action boy, a 1975 news clipping entitled Rockets Test Fired from Philippines tackled okay. the country's experiment in making its own ballistic missiles. Gingalanan na bongbong rockets. Bongbong rockets. Okay. So, muna mismo si then President Marcos Sr. Naka-witness man mismo sa sina. Gingalanan lakit sila ang first family at that Berte, time. no? Tapos, next action boy, si BBM, he claims to have received tickets to first commercial flight to the moon from former U.S. President Richard Nixon. Pero siling niya dre, I like President Richard Nixon. He gave me a ticket to the first commercial flight to the moon. I hope that promise is still valid when it happens. So, meaning wala ka, basib lang mabasa, may commercial flight, hindi ka sa moon. So, wala mga ka-action. Wala pa. Wala pa. So, baligin lang siya. Pero kung may ara ka commercial flight, may ticket na May saya. ticket na siya. Ginatagan siya ni... Valid pa gyapon ha? Ang hambal niya gani. Nga, hambal niya, he gave me a ticket to the first commercial flight to the moon. I hope that promise is still valid when it happens. Sige, naunta kung may commercial flight to the moon. Grabe, no? Kung may commercial flight to the moon, pakuha ka gyapon ticket ka Angeles. Ay, galay. Panumdum naman ko. Galay, nabuot ko kada madumduman kasi nainit ko. Ay, kalain, no? Siling ko. Good morning. Landa sa kay Angeles. So, next action boy, aside from, politics, he loves reading, cooking, and watching movies. Okay. Kita mo vlog mo siya. Kita ko mga vlog niya. Lanta ko vlog niya kaysa. Paano ko na maglantaw man? Luto-luto na dasa. Sa YouTube, search mo lang ang Bongbong Marcos nga meron na siya vlog. Himo pala vlog, action boy? Anong content yun? Ang content mo? Basta, i-istorya na lang. Himo ka na sa vlog. Kaya, kalanta ko sa mga vlog ni Councilor Ising Salanga. Oo, kita ko. Ti counselor na saya. Ati, ikaw yung buiduran kaya? So, mga ka-action, i-subscribe yung YouTube ni Action Boy. Kaya Himuan, takagani. Himuan mo. Sige. Mga vlog si Action Boy. Anong i-content na naman? Mukbang, Ha? balot.
Unang kagat, see you heaven. Ano man? Ang imong mukbang. Ang mukbang, Mukbang? nabalangga lang ta ka mukbang. Wa, ano na Ang sa- nabalangga kao na sila, tapos may microphone, gina nga batiyo ng pag-usap. Okay. Mukbang na siya tawag. Mukbang, oh. So, mukbang mo ng balot. Eating balot. Unang kagat, heaven agad. Anong heaven naman? Heaven agad. Kaya syempre, kapatel. Sa cholesterol. Cholesterol. Asabad. Lantob lang sa mga mukbang nga videos bala. Aha, Oo, ganyan kayo mag-crave ko ginagaling. Yan kay kanamit sa mga food. Okay? Okay lang. Abis hindi pa ko magtanaw mukbang nga cream mo gyud. Ay, lakla. So, na. Tapos, kinahanglan ko pwede magtanaw mukbang para ganahan ko kaon. oh eh. Naglain na gito. Ang Last Action Boy, he is a huge fan of Beatles. Beatles. Basta makabati na siya sa Beatles, siya na, emotional. Pero i-research mo bala kung ano tabo sa Beatles when they came to the Philippines. Sige, research. I-research mo kung ano tabo sila dire. Sige, Sang nagkanto sila sa Pilipinas. May natabo na di sila mo. Daw ang Beatles bala daw sila gin-invite sila sa Malacanang sila. Tapos may natabo na sa i-check bala. Sige. I-check na kay-check na Kay check na oras ta. Alas 5, alas 7:50. Mga ka-action yung papatiyan na aton mga balita diri sa Action Balita Morning Edition. Morning nanda kay Josefina Locsin Henerato. Tambay na sa Action Hotline with Action Art Tay Hupon. Ang inyo naman rin ang news team. Action Dorel Cabal. Kag Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.